Mga ka-K5 isa ka gang naghiwas ng initiation rights sa sunod pa mismo sang patio sa probinsya sang Iloilo. Ginpang sumbag na, gintindakan pang apat ka mga lalaki ngayon nga ginapalibutan sa ginapaso ni isa ka gang nga naghiwat sang initiation rights nga ginapatihan sa sulod sang Othon Cemetery. Sa interview sang K5 News Team kay Rolin Mascareñas, caretaker sang patio, pagkabaton sila sang video, ginususa sila sang maayo, ginlibot ang patio kag ginalantaw ang anggulo nga base sa video. Matapos ang pagpangusisa, wala siya sa minakita nga nagakabagay sa struktura sang pansyon, kag ginaklaro nga hindi sa ila patio natabo nga initiation rights sang gang. Kaaga sang nakita ko ini nga video, natibot ako usisa ko kaginlantaw namon ang anggulo sang ara dira sa video, wala diriya natabo. Sandig naman sa polis, ilaman niya giniimbestigaran na kahinon-anon man sa sepulturero sa patio kag wala sa minatukiman nga aktibidad sa naglabay kapag inadlaw. Wala man sa minakakilala sa mga kabataan nga yara sa video kag ginapalabot manina sa opisyal sa barangay lakip ng account nga nag-My Day pero wala pa sa ila sang feedback. Suno pa sa polis may mga posibilidad man nga madugay na ang video kag sa iban nga lugar natabo. Andyan sa Subong, wala pagkit sila may feedback sa aton na kung nakilala. So sa aton nga investigation hindi kita makakonclude na sa Othon Public Cemetery ngit aton natabo. Baga pa sa pulis mga K5 nga magligad pa gid ang pila ka bagay adlaw kag hindi pa matumod kung sino nagapanagya sang account nga mo ang nag-My Day sang video. Mahimo nga ipadala nila ini sa may Regional Anti-Cybercrime Unit 6 sa Police Regional Office 6 agud nga matumod. Para sa balitang regional nagikan diri sa probinsya sang Iloilo. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampi na Balita. Serbisyo publiko kang Kaligawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News Apan. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.